Muslim community sa siyudad sa Bacolod nagakahangawa sa Ila Seguridad matapos ang kamatayo ni Ontaw Sakar. Bacolod City Police Office planong magpatukod sang task force agod mangin madasig ang investigasyon sang kaso. Yaring balita nga aton gitutukan. Ang brutal nga pagpatay kay Ontaw Sakar, negosyante kag anay leader sang Muslim community sang Bacolod City ang naghatag sang kakugmat sa kaangay sini nga mga Muslim sa syudad. Madumduman kag inbili ng bangkay sini sa bakanting alote, nakagapos ang kamot na puno sa masking tape ang guya kag may duha pa ka igo sang bala sa ulo. Yung plano namin is magtipon-tipon, no? At kausapin si Mayor tsaka yung mga kapulisan natin kung paano nila makomportable yung mga tao dito sa Bacolod, lalong-lalo na yung Muslim community na hindi sila makaramdam ng takot. Apang pasalig sa Bacolod City Police Office, wala sang dapat kakulbaan ilabi na kung wala man sang koneksyon sa mga illegal nga buluhaton. We condemn the manner of killing. Muna gani ginako nato ng investigador nato nga hindi lang mag-focus sa kaanggulo. Plano maghimos ang task force sa car, kaupod ang mga police station 2 kag 3 agud mapadasig ang investigasyon sa kaso. Sa mga kapulisan, nawa ay mabigyan ng katarungan, gawin nila sa abot ng kanilang makakaya, makamit ng Muslim community yung hustisya sa nangyari sa aming presidente, no? Samtang, tuyo man niya makigsapol sang grupo kay Binyas, agud klaruhon nga wala sa kahilabtanan sa droga si Sakar, nga nay presidente sa Muslim Maranao Brotherhood sa Bacolod City. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.